Buwas December 14 na. Pag Miyerkules ang aga, amuna ang una nga aga sang simbang gabi. Amo naman na sa masiling naton nga dako nga paghangkat dira para sa kaugalingon niyo. Kay mantig iban dira grabe magtikal. Kung wala pa ka nakasugod ang simbang gabi. Nga isang una kompleto kung simbang gabi siyam ginakaga kaya ko na yan. Pero sa nagsugod ang simbang gabi, una lang nga aga ra siya. Pag ikaduwa nga aga, why na? The number you've dialed. Ang mga barkada yung aging pangtikalan niya to, bao, amo pang nagpukaw siya. Gani mga kaksyon, hindi ka tanay magtikal, bala ko na simbang gabi, bala nga masarangan ta nga magbugtaw aga pa para magsimba. Kaya basta sa first day ka lang hara, second day pa kadto sa ikawalo nga adlaw, why ka na? Pero sa ulihi nga aga, ati, so far so good, ara ka nagbalik ka, ang pagbabalik. The return of the comeback. Well, mga kaaksyon, apisar sa ginatubang naton nga COVID-19 pandemic sa bilog nga kalibutan, mga kaaksyon. Ari ha. Magadayon o madayon, mga kaaksyon, ang simbang gabi. Yehey! Diba? So, ari ha. Simbahan Katoliko ready na sa simbang gabi which will take place December 16, Miyerkules, subong nga tuig, mga kaaksyon. Subong gid madayon gid mga kaaksyon. Ariya suno sa kay Father Jerome Siciliano, Executive Secretary of Catholic Bishops Conference of the Philippines, or ginatawag naton nga CBCP. Suno sa ila, Arya, handa sila nga magsunod kag pagasundo nila, mga kaaksyon, ang health protocols nga ginapatuman sa gobyerno. Kagti amo na ginatawag naton nga ang pagsimba sa mga deboto sang Katoliko sa ginatawag naton nga new normal. Nakabase sa quarantine ang ginapatuman sa kada lugar, di ba? So kung ang capacity nga nagasimba, ini mga kaaksyon nakabase sa quarantine nga ginapatuman sa kada lugar. Kag syempre, mga kaaksyon, ang simbang gabi in coordination with the LGU. So muna, mga kaaksyon, basi makibot kita dira nga ti jutay lang nagasimbang gabi, unlike before nga ang mga tao dira pwede nga magpungko sa mga pulungkuan nga igkit-igkit, diba? But because of the COVID-19, kag suno man sa CBCP nga pagasundo nila ang health protocols nga ginapatuman sa gobyerno, well, igapatuman ang physical distancing sa sulod sang simbahan samtang nagasimbang gabi. Kag posible, mga kaaksyon, nga pagasuksukon ang face mask, may ara sang face shield, and at the same time, mga kaaksyon, may ara sang ginatawag naton nga disinfection. Inabala pagsulod mo sa may simbahan, mga kaaksyon, butangan ka dira sa alcohol, di ba? Or posible man inang thermal scanner. Alright? So at least, mga kaaksyon, madayon ang simbang gabi. Yehey! Siyempre, ginatamyaw po sa mayong aga si Father Perez, ang parish priest sang Barangay Estefania, dira sa Triumph of the Holy Cross. Father Perez, good morning. Madayon gid ang simbang gabi, kag magasimba gid kita ya, di ba? Well, mga kaaksyon, well, sa mga tao dira ang agakatulog pa sa gighapon, nagbalik siya katre. Bakit? Oy, bugtaw na kamo dira, dakpa ng balde habon kabo, kag baligo. O, nagbalik pag isa ho. Tapos, isagid ka oras sa banyo. Nagano ko ta sa banyo, man? Abi, pagbangon na da? O pagwa na dira sa banyo, ho? O, ang iba, no, bahaw ko. Matsagan ko daw, nag-ubra rin siya sa kampo, nga lapyo-lapyo kayo, ho? No. Well, mga kaaksyon, subong nga adlaw, December 12 of 2000, or December 13 of 2020, mga kaaksyon, ari pratagaan kamo sa nga history, ha?
Ang 20 kahubin nga mga babae sang Malolos ang nag-request nga magbukas ang night school para sa Spanish language. Amo na gitawag naton the 20 Brave Women of Malolos. Ang ini nga adlaw sa 1888 mga kaaksyon, ang komitiba sang 20 kahubin nga babae sang Malolos, Bulacan, ang nagpresenta kay Governor General Valeriano Weyler ang Memorial Petitioning for Authority para magbukas ang night school sa balay ni Rufina Reyes sa idalom sa pagbantay ni Senyor Teodoro Sandico. Amo ni siya maging profesor sang Latin kag ila man ginmensionar nga pinakabagay nga tawo nga magatudlo sang manami nga Spanish language. Antes pa man mga kaaksyon, si Sandico ang sekreto nga gatudlo sang Kastila nga lingwahe sa mga tawo. Before pa sila yung mga kaaksyon, nagatudlo na siya sang Kastila, ano? Ang parish priest sa Malolos na si Felipe Garcia ang nag-object. Kag ang permission ang gindinay sa mga rason nga nakabutang sa sekreto sa report sang pari. Wala naguntat ang mga petitioners sa ilang pagpangabudlay kag sila man ang ginbuligan danday Doroteo Cortez kag Guadalupe Reyes sa pagbalik-balik sang pila ka beses. Sa katapusan mga kaaksyon, sila ang nakakuha sang permission samtang si Father Agustin Hernandez ang naging acting parish priest sang Malolos. So sa kondisyon mga kaaksyon na approve tong ilang request nga matudloan ang mga tawo sang Spanish, ano? Pero mga kaaksyon sa isa ka kondisyon, ariya, o sa mga kondisyones nga ang magatudlo kundi si Senyorita Guadalupe Reyes kag hindi si Senyor Sandico. Kag magatudlo sang Kastila nga lingwahe hindi dapat sa gabi kag dapat sa adlaw na. Amo na ginaprobar tuod ang ilang request nga magatudlo iya sang Kastila nga lingwahe apang ini pagahimuon sa adlaw kag hindi sa gabi. Mo grabe mga aksyon sa una, no? May ara paggali mga proposal nga mga night school, no? Abi ko baldo sinilagid na, no? Galing kiti mga kaaksyon, galing kiti isang una, very conservative ang mga tao. Hindi ba lang, nila nga, dapat kuno alas sa isang gabi, dapat ang babae, aran sa balay, no? Di ba? O galing kiti sibu mga kaaksyon, gakaagahan na gani ang iba, no? Not all, gakaagahan na, pero may ara gidya, ngabis ka may curfew, galabot gapon las 3 ang aga, no? Sang una niya, pag nagdulom na, dapat yung babae, aran sa balay mo. Kaysa oras gani nga magabihan ka, lain na dayon ang paminsaron sa ginikanan mo na. Mahambal ginikanan mo sigurado gid kami mo. Nagtabo-tabok agid sa idalom kasantol mo na, di ba? Na paglabay to namon kagina dulom na. Naguyog-uyog ang duranta. Kamu gito siguro mo, di ba? Iti sa una mga kaaksyon, hindi mo gidya matago nga ti madamo ikuno sa mga chismoso kag chismosa mo, di ba? Kag isa man kuno sa mga rason mga kaaksyon kung nga napatay si Dr. Jose Rizal because of chismis man, di ba? Tiyan mo na. Siguro basi ginalaptaman nila sa unang do not judge me because I am not a judge. Do not judge the book because the book is not a judge. So mga kaaksyon, sa sining plano sang mga hubin, guwapa kag maisog nga mga babae sang Malolos, nagsulat o nagpadala sang sulat si Dr. Jose Rizal sa ila bilang pagpakita sang suporta sa ilang pagbulig sa mga Pilipino para maedukar sang maayo. Kung galing ito mga kaksyon, suno man sa mga tao sang una, as always, mga chismoso kag mga chismusa na naman.
Di ba la? 20 ka maisog, guwapa, kaghubin, manggaranon nga mga babae sang malolos. Di ba? Babayi. Tigi padalaan ni Dr. Si Rizal sa sulat. Kabalo ka na ng mga kakaksyon kabudlay. Patay na tong tao tapos i-chismis na pagibala, di ba? Kuno may ara na sa naluyagan sa 20 ka babayi. Ang suno man sa mga historian sa una, do tatlogig kunong crush sa 20 ka babayi. Kag isa man ini sa mga rason kiti ginsugo man ni siya sa amigo niya nga si Marcelo H. Del Pilar. Kumbaga pa do nagtaytay bala si Rizal ano. Pero galing kiti may nabalaan ko nga dapat di ko pagyambal subong siya nagtaytay, di ba? Kung kayo sa mga kaksyon, ang katabo bala kung sino pa ang nagataytay, siya pa na kuno ang kadayunan sa babae mo, di ba? Nan, kamuda, sa peron kamuda, po siya sa uli, magilibiyon kamuda, ha? Sa mga kaksyon na muna tabo sa itong December 12 o December 13, tuig 1888, ang 20 kahubin nga mga babae sa malolos ang nag-request nga magbukas ang night school para sa Spanish language. Amo na tawag naton nga the 20 brave women of Malolos. Mga kaksyon, nakamusta gihapon, nagatan-aw, nag-views ang aton nga Facebook Live, Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Mga kaksyon, if I will ask you, ano bala ang requirements o dapat gid nga ara sa isa ka babayi kag siya ang pagapakaslan sa isa ka lalaki? O ano bala mga kaksyon? Dapat bala nga palangga kagid sang todo-todo sang babayi? Manggaranon dapat ang babayi? Dapat bala ang babayi mga kaksyon guwapa kag sexy? Dapat bala mo na mga kaksyon? Dapat bala mo na? Well, mga kaksyon nowadays, suno sa mga tao, regardless kung ano man ang nakaligad sang babae, ano man ang iya nga itsura, ano man ang iya nga status sa iya bala nga pagpangabuhi, pigado man siya, or masiling naton nga damo man siya sang kwarta, ang importante mga kaaksyon is palangga mo gid sa todo-todo ang babae, kag syempre palangga yaman ka, di ba? Ano, palangga mo siya, kag palangga yaman ka. Dapat kuno mga kaaksyon vice versa, no? Kag of course, sa ngalan ng pag-ibig mga kaaksyon, kumbaga pagkakabulag ka, no? Kag hindi mo makita, kag kalipatan mo ang iya nga nakaligad. Ari ha! Isa ka balita mga kaaksyon ang nag-viral sa social media. Kahit kumbaga pa, nag-istoryahanay na sila nga magpakasal. Normally, ang ginasuksok mga kaaksyon sa adlaw sa kasal, di bala puti nga gown, no? Amo na ang white wedding gown. Ang white mga kaaksyon, nagapakita isang purity. Magsilig nga purity, kuno wala pa matandog na. Hindi ta ma-locate kung diin nga specific nga lugar, pero ini mga kaaksyon according sa mirror.com.uk. Nga kuno ang isa ka lalaki pakaslan ng isa ka babayi, amo na tawag naton nga fiancé, kung pakaslan pa lang niya. Ginahambalan niya ang iya nga fiancé nga hindi ka magsuksok sang puti nga wedding gown. Nga kay hindi ka na pure, Diyos mio santisima. Sa part sa babae mga kaaksyon, sakit, di ba? Kung baga pa daw gina-judge mo sa bala, abi ko palangga mo ko. Abi ko ginbaton mo kung anong nakaligad ko. Tinga ginambalan mo kuya. Nga hindi ko dapat magsuksok sang puti nga wedding gown. Ha? Nga hindi pwede? Kay tungod hindi na ko pure. Kag hindi na ko V muna. Mga kaaksyon, ina mahibal naton sa aton pagbalik. Diri sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Matapos ang pila ka mga commercials.
Panahon sang latunay. Morning! Nagbalik kita liwat para magtamyaw sa aton mga friends diri nga nagkomento sa aton yung Facebook Live. Well, may ara kong kaisa no nga nag-comment sa akon nga Facebook account kay dito makita gilayon ano. But anyway, post na kamo sa liwat sa inyong mga comments kag ina pagatamyaw naton. Alright? So anyway, ari pag isa ho naton ang mga nag-comment diri sa aton nga Facebook Live. Good morning, Alex Monteza. So kita gid niya mga kaksyon ano. And also good morning sa kay Virginia Ortizo. Good morning and happy Sunday Action Radio Bacolod. Eddie Laus. Good morning Johnny Tango. Ga-monitor kami diri Hana Isabel diri sa Cane Town, Victorias. Thank you Action Red. Welcome Eddie Laus. And also good morning sa kay Rodilyn Alvarez Bayabado. Good morning man sa kay Martin Aliling watching from Imos, Cavite. Thank you Martin. Erlinda Salgado. Uy, Aria, nagpamatig din sa aton niya kadaaga, no? Erlinda Salgado, I guess dira sa may Barangay Singkang Airport, no? Greet lang advance happy birthday sa kay Rico Salgado, December 15. And belated happy birthday kay Erlinda Salgado. Uy, birthday mo nagligad, gali. Bawal kita kalagaw, diba? So anyway, happy birthday, sa kay Rico Salgado from Erlinda Salgado. Good morning sa kay Judy Dan Mayong Aga from Texas. Tingala ko ang apelyido niya do ka foreign ano. Judy Dan ara sa gali sa Texas, USA. Good morning Christy Arevalo. Good morning Action Johnny. Monitor kami diri Valladolid tamyaw ko ang bana ko Alan Arevalo sa Amon Bata Romar Alan Junior kon JR. Okay, Alan Jr. John Lloyd Arevalo, kag happy birthday sa kay Christian Dolorfino. Good morning sa kay Rex Iturriaga. Thank you sa pagpamati. Good morning to my wife, Chrislyn Galeno Iturriaga. And to my 3 kids, happy Sunday to all. Thank you, Rex. And also Corazon Villasis Gayo, good morning. Also sa kay Parcon. Amo man yung first name, mo man yung last name, no? Parcon, watching from Pontevedra. Kay syempre, ginatamyaw man nato na si Richard Anvincola, kay Glenn Maningo, and of course, sa mga nagapalamati dira sa may Barangay Granada, and also good morning sa kay Richard Morales. Uy, madamo nga salamat sa pagpamati kada aga, ha? Kag also good morning sa kay Attorney Mark Steven Mayo, and belated happy birthday gali, sa kay Sir Nelson Sidilio. Way ko to kaapit sila nga balay nagligad kito to busy gid ang schedule natin. But anyway, again, belated happy birthday sa kay Sir Nelson Sidilio of DPS. Good morning man sa kay Councilor Cindy Rojas. Madamo ka salamat sa pagpamati kada aga. So mga kaaksyon, magabalik kita sa Hindi Madugay.
na pamati alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sa Oras, Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:26 na sang aga. Bugta ko na kamudradak pa ng baldi habon, kabo, kag maligo. Mga ka-aksyon, let us prove that the Filipino time is always on time. Gani sa mga tao dira, ha, bugtaw na kabunugay na kabudra balik sa inyong hiligdaan. Well, this time mga ka-aksyon, makaupod naton para maghatag sa aton, mag-update sa aton sa pinakaulihi nga balita diri sa Bacolod, ang bilog nga probinsya sang Negros Occidental. We have Aksyon Brian Morden. Action Brian, good morning. Good morning, Action Red, ano? Good morning man sa mga tagpalamati bao. Nagapaninghamot na gid ang Paskwa. Gani man ano, ang iba dira mga nga tao Black Action Brian, nag-Christmas rush sila sa mga mall, no? Grabe gani, gadinumog kahapon. Na. Kung ano kagutok ang salakyan, o man ang gutok sang tao. Doon ka kululbaan, Action Red mo. Gani man, kag isa pa ang mga tao pag nagaginutok sa ATM, ATM machine bla. Okay, drag na baging sweldo sang iban. Oo, kag iban tamad na gino nagadto sa mga bangko man to kag maglululinya abi ti sa ATM. Mas madasig pag idra abi, no. Todo pero ti yati ambot kun anong sitwasyon tani sa Enero ni. Tapos may suno man may nakapanugid bla sa ako na Action Bray. Do kadamo kuno sa nag-report nga nagkaladulaan kuno siyang ATM. Ay, gula. Mas ibalibad na ka mas prindang ATM ano man. Sabi ang sulat ya Linde, siguro ya. Mas siguro Sila gi-declare. into yan nagapanagiya sang password subong. Sibo. Ang password dapat ginatago, pero subong do ginapahulam sa iban. Abo. Pero pero grabe to, speaking of damo tao, pero titod kahapon balang parte. To expectaron ta man ni subong Domingo kay ti wala opisina, way man module, wala online, ti ba si maginuwa maginikanan blakag mang pamakal gid man matuod mo. Na. Hambal nila pigado, pandemya, way income, do di kumpate. Bo. Correct. Portis kadamo nagalagaw gid. Ngara gid ya. Okay man lang na kung way lang kabataan abi protocol. Kung galing iban do way gid ma-observe ba? Gani. Na gusto lang gid. May makita tok isa sa mga sagwa do no. Ako may ara giban sa sulod pero sagwa makita may mga kabataan no. Para ang Action Red bot di ni sa bungog sa maginikanan. Kani man. Tapos may ara pag isa mga tigulang man gapatigid ko guro ng mga 70 above tong edad ya. Bo galakat-lakat man sa dalan. Pina ba siguro way nagitla suguon? Ate, isa man na guro. Pa? Ate, correct man. Isa man na guro sa mga rason mabakal essential Essentials nila. Pero kung mga kabataan, yan daw, siyempre may maginikanan man isla. Ambot din ng konsang ginikanan kay kun abiso lang ginahambalan sa aton balanda sa Action Radio sa inyo sa Love. So hindi naman guro gid magkulang halin pa sang Marso nga lawagay ito sinino. Gani. Halos
kada programa, buta sa Action Radio, program sa aga, sa udto, sa gabi, late night pagid. Daw ginasulit gina kay daw ka protocol man sa aton dabla. Nga at least ma-remind ta once sa kada program. Tibot among Miyara gid nga tao nga perti gid ka tigaulo. Masiling na nga curfew na to, butanta nag alas 11. Babu mangyapon, las 2 mangyapon sa agaga pulis balay nila. gani man alangan gid nga mabantayan ginaslabi sang kapulisan do hindi gid man. Nan. Galing kit, Pulis adlok mamagwa mo na oras kiti curfew gani. gani. Galing kit, Pagbasang police bill las 11 las 12 be. May nadakpan sabi, "Oy, galagaw ka pa mo ni Urasaw." Kasi sabton lang ang tao nga, "Ikaw yung siraw, galagaw ka pa mo ni Uras." galing kit ang hambaling action bray, siya ngalan kuno siya nga matuod-tuod nga pagigugma kuno ti biskan curfew kuno mangita paagi mo. Pero amuna. Ang balila. Bako madakpanis na do mga butbuot man ng mga tao. Do ginpustahan ka isa ka itlog sa ano mo, police station mo. Tapos naghambal nga, dasun din ako yung maglagaw yung si Retod man. Amo na ning ulihi kag una ko nga lagaw ko na 10 oras din ako maglagaw yung sir. Oh, amo na ning ulihi kag una pagdakop mo kay dason manago naging tudo. Ang lain siya na kumambas action bray nga kumadakpan yung kudason niya, lain naman pangalan ko. Tapos kung example B, para sa akon may galagaw kong Domingo. Araan sila palulungko sa gwa sang police station mo kiti ginapahigad man na sila sa gwa da. Pero may atop sila ya. Ang halungan man ni sila. Pagkakita na patrol Action Radio dahil nila ka pinanabon sa nawong nila. Kasi Hindi ko madyaga lang sa Action Radio ng virus ba nila pinago. sok-sok dahil sa face mask at face shield. Dahil na, suksukon nila na kag magpigtinalikod. Oh. Hindi ko anong ginapanago nyo, hindi ko yung magpicture sa inyo. Kaya kabalumantas ang human rights nyo. Hanggang may sining kaso, curfew lang, pero kung matapikan ka mo sa virus, bugat ni. Ate, correct gid. Kag isa pa ibutan nila sa alang-alang dire ang mga upod nila sa balay. Correct na. Kag kini nga mga tao, do ay nagrespeto sa layeta kag ordinansa. Why na nisla ya? Kaya kumbaga, bahala ka muda. Dito gini sa Isabela ho, do kahapon to. Pwerte ya ka nga tao to, do may ara sang pahalipay to bla. Uy. Pwerte nga tao na nag-viral subong sa Gani. Facebook do ara sa aton man gani. Di may may ang caption pa to sa mga litrato, hidlaw gid sila. So ay lang COVID-19, ning kung ari sa gid ni. Ang lain siya na ko na gulpe lang bla sumaka naman Blackson Bray. Sinala naman tani. Ati mo naman na. Kag tapos magkinadto naman diri sa Bacolod. Ati amo naman ang rason na magsaka. Ati kung butanta ko ni patuman na naman sa liwat bi ang MECQ, mareklamo naman sila. Nareklamo sila kay may mga travel authority na naman. May mga clearances na naman nga kinanglan pero ilagid sala. Mo gina. Ang gobyerno do hindi way nagid man nagpareyo ba sa inyo Action Red no sa inyo sa barangay nyo. Hindi ba naman kamo kung nagkulang gid sang hambal sa tao no? Wala gid. Oo, kung kay sindi lang isla sang tingog ko, gaugtas na ko ni. Gani. Correct. Tibla kay dalahigon mo blang tanan-tanan haw. Kitagahalong sila ya waay. Mo na bla. Di once nga hambal mo to kay na mag-MCQ, mag-ECQ, nga sila lang ma-lockdown, kita tanan ubos. Correct yun. Amo na ginambal nga kumbaga pa sala sang isa, sala tanan sang tanan. Tani inarmy kag pinulis la na mga mystic buwan. Subong uno lubo si kita tanan-tanan. Muna, no? Mas temprano pa, hindi lang kamo sa gianay ka patig ulon ay maluoy man kamo. Kag malapit na lang sumbray no, Miyerkules ang aga. Magasugod na ning unang aga sa simbang gabi. Oo, ti daw gin tagaan ta tsansa di mo nga mo nang Pero inaguro daw makakuan pa ko na daw inang kampante pa ko na kay sigurado ko si Father ya. Basi kada hambal da guro bisan ga humili da siya i-intry na oy social distancing kamo nanay ha.
Inaguro daw hindi kita mabudlayan na Action Red, no? Mhm. Iti ang komunidad ba sa sulod sa simbahan, hindi giman amo na ka damo sa kitaan sa sang kaparian ta. Mhm. Pero kung sa mga downtown na, susko, patawara in town. Porte, gid ka damo tao gid. Gani. Amo sila. Oo, halong kita. Pag ang uso subong des Bacolod do, kagabi may aksidente naman tong Yaka Food Panda to mo. Ah, oo. Patay gito Action Red. Ah. 54 years old. Binagwa itong nga balita, Action Bray, ano man, nang prior sa pagkabunggo ko, no, do nakabatsag na kuno nga dugalain itong pamatsag niya, sang isa man to sa mga salakyan nga nakakita sa iya. Adun na kun adun na kun tsakto ni nga balita, pero amo na ang nagwa kuno kagapon. Okay, according sa doktor to sa South Hospital, Mhm. cardiac arrest tong kamatyan niya. Ah. Pero prior sina nabunggo gid siya. Mhm. Nabunggo siya sa daw do sa likod sa kilid nga porsyon bala sang auto Mhm. nga ginasundan niya kag atong auto do ay gito ya kasala-sala gid Action Red. No, klaro gito bisan ang pulis naghambal. Mhm. Kaya ang auto bi gadalagan tapos may gasunod nga isa ka motor. Mhm. Medyo do kawat da siya sa may tunga-tunga sa motor kag auto. Mhm. Nag-slide siya bla sumulod kalito mo to sumangit siya tumba. Mhm. Pagtumba niya hindi giman amo nang nagkakadasig dalagan niya. Mhm. Galing kay tinasangit sa pagtumba ya way siya pilas way tanan. Mm. Thinking kamatyan kuno to cardiac arrest Action Red maybe siguro. Mm. During that time nga nagahigda siya sa kakulba yung blaguroti sa edad niya pagid. Mhm. Kag init pagid Action Red. Oh, isa pa ina. Kag isa pa gid Action Bray, no, mainit na pagkatapos sa ginasuksok mo pagid bala nga bayo, kag isa pa gid sa ginabatsag mo dira kun ano man sa imo kaugalingon, ano? Gani ban kay ining obra nila bisan tuod tuang adlaw niya balis na padalagan mo. Oh, kag isa pa Action Bray, masuksok ka da bisang do long sleeve na binga bayo, tapos may ara pagid sa sulod. Suksukan mo helmet, may face shield ka, may face mask ka pagid. Ati suffocate ang gwa mo Action Red. Amo na Hindi ko ginawa da. perti nakainit-init kayo Action Bray. Amo na ganing ako nga face shield ko be. Mm. Masulod ko sa mall amo na ti syempre sa gate mismo sa entrance. Mm. Itaklo po gida. Mm. Pero pagkasulod to do ginahalsa ko gid sa akon nga ulo ginahimo ko siya nga Mm. headband kay do di ko ka ginawa maayo gid. Oo, tiyo mo na. Tiyo kung ikaw pag-ibig suksok helmet, tapos init pagid be, hindi iya kay aircon, mo pag yan ang problemas na. Sa mo to kahapon do amo tong dapat siya niya gid ti kaluluoy lang no. Mhm. Ang nadahilan aksidente gid man siya. Ah. May aksidente gid man niya prior sang iya to nga natabo siya. Guro inablang pagkatumba ya grabing kulba ya. Mm. Way na kontrol ang dugo ya guro nagsinulod to sa pigipusoon niya. Amo to nga dulaan sa ginhawa. Mm. Kay kun isipon gid lang way siya pilas pero i-check pa to kay basi bla may mga internal hemorrhage bla like sa ulo basi na kumatos abi siya wala takbalo. Mm. Di amo to yung initial nga hambal sang doktor kahapon mo sa kagabi sa aton Mm. sa balita ni Action Jan. Mm. Di prior sa to ligan gabi to may kolektor man to nagtumbling man sa dira man sa Araneta man Ah. sa may medalya Black Action Red unhan tay da before sa Gasco. Ang kolektor Turko hindi. Pinoy na Pinoy lang siya. Abi ko mga Pantay man to Action Red. ang abi ko mga parente ko mga Turko babos. Sa mga Pilipino, okay. printe mo na lagi lahi. Ay, hindi man. Half-half lang. Sa kwan ng guro sa I'm sorry sa color gamay. Oh, parente guro sa tsura lang kag mata. Hindi lang guro gito mang guro. So pero ang amoy hindi gid no. Ay, hindi. Kiti sila masamot na sila Action Bray, ti kita ya kwalan. Ano abi kita ang aton yang pahamot Action Bray, Bibi Colon. Ilay imported na. Hindi ta kabalo may bakal sa mga Victoria Secret. Ang basa kilalo ko siya, ano man ang LV Action Bray, pahamot mo na, Louis Vuitton, Cologne. Na ano man yung mga kataga, mga branded, na bigay mga alan doon, hindi maintindihan. No? Got it. Victoria's. Big Victoria's. Kaya mo na, Action Red, no? Ang sitwasyon, speaking of Indian, wala?
Kagi ko to the research sa sila. Dito to sila action red. No? Mga puro Bombay na ginaluto nila to yan. No? Uy, perti na sila yung magkaon isang Bombay. Kag mga makahang ang pagkaon. Paborito, gina nila action bray. Paborito. Kaya may production do sila iniktarya. Ya Bombay tanan niya. Oo. Kag mga hindi sila mabuhi, magkaon nga wala Bombay. Ya. Oo. Kaya muna sa nilang. Galing kita cookies ako mag-init basi bala tuod nga naga-usbong na or naga-gwa bala sa panit no. So, pero ang ibang ganing nga din naging man nag-star sa aton do na adapt na gid man nilang aton nga culture bla. Mhm. Nga ka mga limpyo yasang Pinoy. Limpyo gid man yung Pinoy mo. Mhm. O kag kagi ko bla kagi cobra sa PP Action Red Ano na siyang pipi? Palawan Pawn Shop. Ah, okay. Dito ko magpati na kaubra ka na. Nagligad to konduktor ka sumunod ubra ka. Di isang high school pa ko to kung doktor ko mo. High school, yun tayo high school. Sa eroplano. Kaubra ko na sa PP ngayon na. Nang pinapadala. So may Riverside, nakita ka na may PP na. Oo. Madugay ko na mo na assign gid mo. Dugay na nada mo. Dras na may piyak na siya actually, tabok na eh. Tabok sang kwanda ko. Sa tupad na da, may store na da Action Red. Nga ang store da, ang talan nga baligya da, iya ka India National. Okay. So, ang amon nga PP, sa una, sa subong, antos mas lagya po, hindi man aircon. No? Mhm. Ang inang iya tupad da nga iya ka India National, kwa na, inang close gina, air condition. Mhm. Pagbukas sina, pag-usbong, susko ginoon. Amot-amot guro action bray. Dito tanaha kupon sa electric fan namon pakadto sa ilong namon Nami. Pero mga pagkaon ng mga namit sa red. Namit. Ang hindi mo lang maintindihan ang amoy pero ang pagkaon namin. Namit. Kung patas-patas. May bagay lang para hindi man matamaan na. Gane. Ina istorya man na naton kinti ang may mga utod kita nga iban nga abi nila guro inang mga Indian National inang tamad maligo, maligo na sila. Yes. Galing bangon sa ginakaon nila ti amo ng ilang amoy, no? Mhm. Kag mga mabuot gina sila yung Action Red ya. Yes. Pagpakanda sa mabuot kay kung hindi sila mabuot, nga makautang ka 20-20 kada adlaw haw. Na. Biskan may balanse ka pa da, ginapa-renew ka gyapon. Na pa rin nyo, pisan-pisan nga mga tao, mako mo nang libuton mo yung bakulod sa kada balay, 20-40 lang na sukto nila. Iban Pinoy tamad na ya. O 20 lang gid makanto pa to sila balay to. Bla. Galing kay ang ginalibot nila kada balay 20, tag isa ka gatos man nga 20 kada adlaw. Nati, damo gyapon. Supot na din na tama mo. Gan. Pagkanto ta istorya sa ilan, no? Pero plangga na sila Action Red. Kag mahiligon sila magbulig sa komunidad. Nagligad to pag ECQ to, or after sa ECQ na nagtag to sila bugas eh. Na amuno nga panagtag sila. Nagpost sila dayon sa Facebook tong kami Turko hindi sukot. Kami bulig sa mga tao. Wow. Palakpakan, clap sila. Pag galing kay subong ti may iban man nga nagugtas. At yung ugtas guro nila kung ilagin ni ukuton, kalastrokes la permis Pinoy. Ati piyugin. ang iba na daan ng mga tao active lang sa first kag second payment, ikatatlo panaog. Why na gid? Gani. Pero hindi tanis sila pagapusuhan. Kaya ako ibulig na sa aton. Yes. Oo, bayran yung ginaya kay Budlay na nakasama. No? Ang iban ginabusuhan, Action Red mo. Hindi naman manami nga busuhan mo ni sila kay kunway ni sila, di ka mo madalagan da son bi utang abe. Correct gid. Amo na ning masahan ta nga bisan isa ka bilog bangko idulungan na sa inyo to is balaya. Kag wala pa siyang requirements. Waay may tiyangge ka lang kag may bitay-bitay nga kwan nga boy bawang. Okay na. Ang lain. Okay na yan. Ang lain sa action bray ko na sa tiyangge mo da ginula mo to ya. Ang ginabaligya sa piyak tiyangge. At yan mo. Inulman lang gali. Utang. Pagkita ya, ikaw utang. May boy bawang ka. Are-are kita may boy bawang pila na ka linya namo. Sige, pila.
Dili ka lang anay, 2,000 ha, kay jutay lang boy bawang mo. Pero believe ko ni sila ng mga pisan ng mga tao. Oh. Nabilin to ko nung iban sa India mo to mga tamad. Oh. So nga rin di sa aton sa Pilipinas sa muning mga mapisa na ton ng mga India National Action Red, no? Okay. Ang wala nga naugtasan sa mga lending institution tadi mo. Kahit ila, dasig sila daan magsulod eh. Oo, ang lending niya, kwarta lang gidya. Paugtason mo pa ya pangita sa mga may mga teacher naton, pangitaan mga GSIS, mga ATM, mga ano pa. Di ka kaapoy na nabalik-balik itong mga requirements, barangay clearance, kung ano pa da. At kuya boy, bawang lang Simple lang yan mo. Why na damo, iagam mo release da yun Release na. Release na yan. Bisan butigan mo na sila da, ang ngalan mo. Kalikiti, sila galusob sa balay mo. Why na iya mga BIBI, mga ano na gani? Do si ICI? Background check. Oo, muna. Oo. Kisla mismo, aragatamuda, patinan ginala. Purti magkatanda sila, no? Oo. Dapos ba lang ila memory blackson bray sa bulang na sa kadabo na mo isang tao sa ulado na kung sino nagsinya sila. Tamo mo na sila. Purti tuod mo, tapos tagaan ka nila notebook da. O ara mo notebook. Amo na serve mo module. Ilistagi na yan mo. Hindi ka na makuhan nga ginagamit nila. Usually, mga ballpen nga panda. Oo. Sige. Ginasulog-sulog ta ng mga amigo ta nga Indian, mga mabuot din. Kag kung mag-Biyernes Santo, Black Sun Red, dira sa may simbahan katedral da pati ka live coverage ko da sa una. Ga linya na dang ilang mga salakyan, mga pick-up, abi mo kung anong karga, mga puro tubi, tanan. Wow, ginapanghatag nila? Panghatag na tanan-tanan, daya pag gusto kayo mga juices da libre na action red ya sa mga tao da nga nag-sililimba. Nan siya, kami hindi katoliko, pero kami hatag yapon Tubig. inyo. Wow. Paano cold pa na blahong iban ka, hindi lang cold sir. Sige, ari bugnaw, pero hindi lang taman ka bugnaw. Init-init ko. So, porto istorya sa mga aga ba? Tason, Koreana, nagka-Koreano naman, tingan sa. Ati ko magamo na, mga Taiwanese, madumduman mo naman ang natabo to sa Boracay. Oo, atong listo na lang. Do summer gito blam. Pero di ka uluya siya, no? Why nagit? Amo tong dapat hindi pagpadugayan din sa Pilipinas. Pugaling iti damo sa mga Pilipino nga masubukan ko naksumbre. Saan eh, man doon nalipay itong halos na lang, binagyan ng mga manyakis black. Aw. Puro tinga kalipay na sa muni. Kasadya. Ay, may bus glistening kaagahon action red, no? Dira sa may Kwan, sa police station number 9, pero pakaroon natin ni detalye sini. May daw mga alas 2 ang kagahon ang by bus. Ngayon ko pilang ila sining na sakuti abi pati ara diri sa Action Radio kag sa page nato, no? True ta why man syudad sa Bacolod sa Sinimaterion, expectaron nato ng curfew git sa mga kabataan naton mostly. Kag ang iban dira di alas 11 na mo. May mga ni kay katubok-tubok na ekonomiya ta. Hindi na ta magulat nga magbalik pa ta sa curfew ng alas 7 tubdob alas 4 sa aga. Alas 8 siguro? Alas 8, no? Yes, alas 8. 8 to 4. Di ka subo, nagiging katama. Imbis na daw balik-balik na tas normal. Sige, diri lang tani hasta. Action, Brian Morden sa Patrol nag-report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Action, Radio. Thank you so much, Action Brian Borden, sa pinakauli diri nga balita sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So, tawhay subong aton nga palibot, mga kaaksyon, kag sa liwat, may aras sa gihapon sa masiling naton nga matig-a ulo nga mga tao. Inabalang biskan tuod ginapatuman na ang curfew ginsaka-saka na alas 11 hasta alas 4 siyang aga. May aras sa gihapon sa mga matig-a ulo nga mga tao, no? Mga kaaksyon, dumdumon tagid pirme nga si COVID-19 ara paghihapon sa aton nga palibot. Hindi kita maghatag sang kumpiyansa.
Ang ibutang naton dira ang aton mga miyembro nga ara sa aton nga panimalay ano, ang aton pamilya sa alang-alang. Di kayo lagaw diri lagaw didto no. Pagkatapos pulian mo, hindi ka malang dira mag-ilis ang bayo. Hindi ka malang dira mag-disinfect dira sa imong nga tiil, sa imong dira ang mga kamot ano, te. Minsan ra bala. So dapat mga ka-aksyon be responsible always sa aton nga ginahimo sa kada adlaw. Aniya, pahabol lang mga ka-aksyon na ginatamyo naton si Flora May Bakuli Mirasol nga nag-comment rin sa atong Facebook Live. Also sa kay Merls Labrador. Good morning sa duha kagwapo nga angkuman. Bo, grabe pa. Thank you so much. Gwapo gid kami gali ni Action Brian. Thank you so much, Arabella John Sanchez. Good morning, Action Red Salgado. Jory Montiliano. Ari Alex Montesa. Asyenda Katumbal, Ibi Magalona. May nag-comment rin gina sa aton, Jensoy Ray. Good morning, Action Radio from Sydney, Australia. Jocelyn Libuon Dispoho, good morning. Ruel Lanawan Siroma. Monitor lang kami diri sa may Libertad Market. Jocelyn Bres Chicken. Good morning dira sa inyo ha. Rex Iturriaga, morning. Nag-comment magkagaina sa ato. Arvin Luba. Good morning pre ha. Madamo ka salamat sa pagpamati dira sa Barangay Estefania. Melchorita Ferrer, good morning. It's me, Ami. Good morning. And also kay Miriam Bilyesa Binuman. Gapamati diring members ng family Binuman, I guess diri sa may Barangay Alangilan. Thank you so much. Sa mga kabataan ko gali. Thank you, Gid, sa pagpamati. Sa mga ka-action, don't forget to like and share. Kag-comment lang diri sa atong Facebook Live. Altea Saldavia. Live diri o nagapamati diri sa Paranaque City. Sa mga ka-action na para balikan to ginhambal ta kagaina, ining parte sa lalaki nga hindi iya pagpasuksukon ang iya nga fiancé sa adlaw sang ila nga kasal sang puti nga wedding gown. Kay sunod sa lalaki hindi na siya pure. My God! May mga hamo pa sini mga kaksyon nga dapat suksukon mo lang ang puti nga wedding gown sa adlaw sang kasal kung ikaw virgin pa kuno ba? Do parehas nga virgin coconut oil ba ano man? Nakita na to ng balita mga kaksyon sa mirror.com.uk kag base ini siya natabo sa Europa. Isa ka lalaki ang ginhambalan ang iyang fiancé nga hindi siya makasuksok sang white wedding dress tungod kay siya ang hindi na pure. Isa ka 32 anyos nga lalaki nga halin sa pinakarelihiyoso nga pamilya ang nag-eksplikar nga kontra ini sa ila nga pamilya nga tradisyon kung magsuksok sa ang iya fiancé nga 23 anyos sang puti nga bayo sa adlaw sang kasal. Dapat kuno colored grid mga kaksyon kay hindi na siya V. Dugang pa ni anonymous nga lalaki nga nagaplano na sila magpakasal kag pila na lang kabulan matabo na ini. Dugang pa sang lalaki nga halin siya sa relihiyoso nga pamilya nga may mabakod nga pagtuo nga Kristiyano kag isa ini sa ila tradisyon nga kun ang babayi magpakasal kag hindi na virgin, hindi sila dapat magsuksok sang puti nga bayo sa adlaw sang kasal. Dugang pa, nakabalo ang pamilya sang lalaki nga ang babayi nga iya pakasalan ang hindi na virgin. Uy. Kay nagpamangkot sini ang iya nga iloy sa adlaw nga nagsugod na sila date sang babayi. Ginsugid man ni anonymous nga lalaki sa iya nga iloy nga ining akon nga pakaslan nga babae nay naka-boyfriend na ni siya. Siguro basi mga 2 or 3. Ginhambal niya ini sa babae nga pakaslan niya kasi nagambal tong iyang iloy, nag-advise sa iya Ginhambal niya ini sa babae nga iya pakaslan or fiancé. Ang babae
ang nangin upset. Siyempre, di ba? Sino man di maglain buot nga mo ni hambal sa imo? Nagplano na kamo sa kasal? Nagplano na kamo dira mga kaksyon kung sino maluto sang lechon baboy? Sino maluto sang paklay? Butang naton sino maluto dira sa sinugba nga tuloy bino. Masaga ko nag-ekskursyon lang kamo. So amo na, ti una do nag-okay ang babae mga kakson. Ti okay na biska na mo na ginhambal mo sa akon kaga mo na ang gusto sang imo nga pamilya. Ina mga kakson na tungod sa pagpalangga sang babayi. Amo na. Pero ginstoryahan nila nga ang babayi magasuksok na lang kuntani sang blue nga wedding gown nga may ara sang glitter. Siguro may ara sa mga silver dust, ano? Sa ulihi, nakapaminsar ang babae nga hindi na lang magpakasal sa lalaki tungod kay ini ang nahuyan sa bilog nga sitwasyon pero wala siya may makita nga rason kung nga ini big deal sa pamilya. Correct? So tungod sina sa mga natabo, nag-post ang lalaki sa social media kung nga hindi magpakasal sa iya ang babae kad nga hindi matabo ang ila nga kasal. Sino ka obvious naman to, di ba? Dapat pa bala mag-explain ka sa babae? Baka mo na bala sakit, So, mga kaksyon, ang muna ginabal naton nga kung tuod-tuod bugid nga palangga ang isa ka babae. Ano man ang nakaligad niya, di ba? May bata man da siya 3 kabilog. Butang naton, disabled man siya. Mas magulang siya sa imo. Butang tabi ang babae, 21 anyos. Tapos ang lalaki, mga 65 years old or 69 years old, no? Ina mga kaakson, hindi mo na makita ang inyong diferensya because kamudira yan natakpan sa ginatawag naton nga matuod-tuod nga paghigugma. Progali kiti sa sining gina-share naton sa inyo mga kaakson. Do kasakit, di ba, kung ikaw babae, hindi ka pwede magsuksok sang wedding gown nga puti sa adlaw sang kasal because hindi ka na virgin. So muna, hindi mabaso ng babae, kag siguro, mangita na lang siya sa lalaki o magahulat siya sa lalaki nga handa siya nga batunon ano man ang iya nga nakaligad. In the name of love. Sa mga kaksyon, kamudra may mga jokes, i-PM nyo lang ang akong nga Facebook account, pagkitaon nyo, Red Salgado. And of course, pagkabasahon nato na sa masunod nga simana. Well, ari na ang aton nga jokes subo nga aga. Desmond has his barrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Eksena sa Baligyan ka fishball, pinamangkot ni Inday si Johnny Tango kung ano ang sikreto sa iya nga fishball kaya perti kuno kanamit. Wow no wow! Buys a Johnny, sa bilog ba lang nga fishball nga ako natilawan? Ang imo fishball ang pinakapinasahi gidya sa boroso, dalagko kag kanamit. About, thank you, gid Inday, ko mag-amo na. Thank you, gid. Johnny, ano ba lang ang sikreto mo kung nga aklamit gidya sang imo yung fishball? Magluwas ka mga tiga. Tadlag ko kag kasaburoso. Wala gid man Inday, Hindi pa siya manugid. Sige na balay, sugid na sa akon, Johnny. Siguro sa mantika na, kaya ginabalik-balik ko lang gamit Kag isa pa Inday, kag isa lang ko mag-ilis mantika sa isa ka bulan. Pero hindi gidya dumay sabor gidya nga pinasahi ya Johnny. Bisan pa gani sa mga barbecue stick, nagapanalupsop gidyang sabor ho. Ari ho, kanamit sa barbecue stick, nagapanalupsop ang sauce ka fishball. Akwan. Kung ang nagabakal di sa akon bala fishball Inday, kag ihaboy nila mga barbecue steak, ang mga steak na bala, ginapudyot ko na, kag ginapagamit liwat sa manog bakal,
Amo na siguro kung nga ang pati ang stick may sabor. Well, mga kaaksyon, madamo kasalamat sinong pagpamati. Medyo nagkabus kita sa aton nga oras, di ba? Well, mga kaaksyon, sa liwat, bantayan niyo si Aksyon Red Salgado, dason nga Domingo. Same time, same station. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.